Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Singko ka mga baboy ng panglubong kay na hindi matapos ka may duwa ka mga bakting nga nagpositibo sa ASF sa Barangay Tangub sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. May 25 tanan ka mga baboy nga kabahin sa 35 ka mga ginasuspetsuan na latnan sang African Swine Fever sa Barangay Tangub ang dunga nga ginlubong sa purok pagidait sinila nga hapon. Suno kay punong Barangay Noli Villarosa, ginpakamaayo nila nga ika lang mga baboy kagiliyon nga malubong agud hindi na maglapta ang balatian matapos may duwaman ka mga baktin ang nagpositibo sa ASF base man sa resulta sa ginpatigan nga test sang Bureau of Animal Industry sang Lunes. Ang hambal sang DE suspected positive ASF. No, ti ulaton tang ila declaration gina final nga declaration sang DE. Pila sa mga tag-iya sang baboy ang nagdesisyon man nga pamatyo ng ila nagamasakit nga baboy sa magpasalig man ang barangay nga bayaran o kun ulian sila sa mga baboy. Padayon man ang monitoring sang barangay sa suspected ASF case sa Purok Kasilingan. Pero namon nga kriteria is na monitor namon hindi nila gid pagbuan kinahanglan well monitor gid siya ma-account namon sa tangkal nila kung pila ka bilog baboy no kaga ang iba niya dalagko mo so whatever nga magluya hindi nila pag-iyawon ato na lang kung mapatay bayaran na lang i-evaluate bayaran kag ilubong na lang. Sa Biyernes natala naman ang seminar sa mga para-vet sa mga kabarangayan kabahin sang pagbabasog sang tikang kontra ASF sa Bacolod. Is to mobilize immediately the team no as well as the supplies needed to proceed with it. So I believe sir ma-take up na sa Friday nga meeting there will be an intensive orientation man ihatag sang aton nga DA nga source speaker to all our barangay representatives. Ginduso sang katapos ang konseho ang pagpatuman sang intensified testing kag border control checkpoints makaligad nga may duhaman ka baboy sa Barangay Takuling ang ginkumpirmar sang BAI nga nagpositibo sa ASF. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.